simbahan ginakundina ang pagpangbomba sa isa ka simbahan sa Sulu. Kapulisan sa Bacolod nakaalerto matapos ang pag-atake. Yaring balita. Ginakundina sa Diocese of Bacolod Social Action Center ang kahimuan sang grupo ng Islamic State ukon IS sa pagpangbomba sa isa ka Katoliko nga simbahan sa Hulos, Sulu. Obserbar sa moment of silence kag nagpangamuyo sa mga nabiktima, sa mga pilason, sa iban pa ginato ng mga utod para nga ma-preserve naton taning paghidait. Sa pahayag sang grupo, duha ka suicide bomber ang nagpalupok sang bomba sa Holo Cathedral. Apang sa inisyal ng assessment sa militar, ang mga bomba ang planted sa sulod sang simbahan. Para sa simbahan Katolika, tuman kakasubo ang natabo tungod sang kahalitan sa mga tumuluo. Makita hambal nga layo sa threat, no? Gani ang panawagan man gani nga maghalong, no? Kag indi gid maghatag kumpiyansa. Kag ginapangamuyo gid naton nga kabay nga maghari ya ang kalinong sa tunga naton. Bangod sa mga insidente, nakaalerto sa buong Bacolod City Police Office kag mayor nga mga ginatutukan ang mga matawo nga mga lugar. Ginbando naman sa tagpumuno sa Bacolod Traffic Authority Unit nga tsekero ang mga dalanon kag insigida nga mag-report kung may mamutikan nga suspitsyoso nga mga butang kaparehos na lang sang karton o kun bag. Vigilant, then nasa full alert ang Bacolod City Police Subong. Ang directive nga kinahanglan ang intensify naton ang visibility naton sa mga places of convergence, hindi lang sa mga simbahan, kundi pati man sa mga lugar kung saan din nagatililipon ang mga tao. Tani konsensyahon man sa ginaobra nila kay ti ang mga pariusto nga nagkalamatay ito may mga pamilya man to nga nga ginaulikdan ka buligan. Ang titanan analisa nga napatay kag masobra shin ka mga tawo ang nasamaran sa amo nga pagpambomba. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.